Mga adlaw Biyernes, pitsa uno gid bulan sang Mayo tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, tatlo kaginapatihan New People's Army patay sa engkwentro sa Negros Oriental. Pangabay nga extension sang supply out distribution sa Western Visayas ginsumiter na sa DSWD kag DILG Central Office. Apat ka mga returning OFW sa Bacolod nagpositibo sa rapid testing. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginpahayag sang Communist Party of the Philippines nga wala na kuno sang extension sang nationwide ceasefire nga nagtakop kahapon nga adlaw Huwebes. Sa isa ka pahayag sang Communist Party of the Philippines, imposible na nga mapalawig ang untat lupok bangod wala man nagauntat sang pagpag-atake ang gobyerno. Ang Communist Party of the Philippines ang nagmando sang ceasefire o kung untat lupok bilang sabat sa untat lupok nga panawagan sang gobyerno bangod sang COVID-19 pandemic. Sa bahin sang gobyerno, natapos ang ceasefire sang Abril 15. Samtang ang CPP nagpalawig sa untat lupok tubtob Abril 30. Nagaklaim ang CPP nga sang tinalikdan nga 36 kaadlaw ang armadang kusog sang Pilipinas nagpatigayon sang kapin 36 kapag pang-atake batok sa New People's Army sa 23 ka mga probinsya. Una na, nagpanawagan ang United Nations Security Council sang 90 kaadlaw worldwide humanitarian pause bangod sang COVID-19. Daw sa lang isa gitas ni hindi maintindihan kung ang gobyernong paambalon naglapas ang mga New People's Army bangod sa utat lupok badayon nga pagpangambos kag pag-iningkwentuhan sa bahin naman sang New People's Army 36 kuno o kon 23 ka mga probinsya ang ginpang-atake man padayon nga operasyon sang New People's Army. Amo nang siling ko dapat magbinulugay kita, dapat hindi kita mag-ilinaway ingkwentuhon tanay ang COVID-19. Pero may tsansa pa. Bangod sini panawagan sa United Nations Security Council nga dapat may araday untat lupok untat anay nga pag-iningkwentuhanay sa sulod sang 90 kaadlaw. Bangod sining karon na problema nga ginaatubang sang bilog nga kalibutan ang kaaway nga hindi makita ang COVID-19. Kabay pa, respetuhon ini sa magtimbang nga bahin para man nga isa lang ang aton kontra, isa lang ang aton tutukan ang pag-engkwentro kag subungman pagpauntat sining makalalaton kag makamamatay nga COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time las 4:36. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action! Radio!
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na morning. Karon nga adlaw, pitsa uno gid sa bulan sang Mayo. Adlaw mo, adlaw ko, adlaw naton tanan. Kita nga mga mamumugon. Nga aman, Labor Day karong nga adlaw. Adlaw ini sa mga manog pangabudlay. Morning sa inyo, kamusta na? Ang siyudad sa Bacolod, ang probinsya sa Negros Occidental. Kamusta na ang mga dalanon? Kamusta ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? Nagbukas na ba ang mga merkado? Ina ang idulong sa aton patrol sa sining kaagahon, pitsa uno gid. Ang aton mga kauturan ga pinarik-parik na kay las 4:43 na. Ginaman sa aton patrol subong, magadulong sa mga balita, mga nagapanguna nga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. Di kay Biyernes subong, mabatian ta naman ang limog sang aton sini nga reporter dalaga it guwapa. Amok subong ang nagaman sa patrol si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Happy Labor Day, Action Fred. Karon nga adlaw May 1 no. Do insakto gid Action Fred sa crisis sa man ginabatsag subong. Do korte gid do nakataptak gid ang ginatawag nga Labor Day. Bangod tanan nagapangabudlay Action Fred no sa pangadlaw-adlaw. Especially Mayo 1 subong, una nga adlaw sa bulan sang Mayo kag una man nga adlaw nga sa extended naman Action Fred nga enhanced community quarantine. Diri naman iya sa syudad sang Bacolod. Pero jutay lang at trivia Action Fred no, although nga ari kita live sa Libertad Public Market. Ang ining Labor Day bala, ang ginimbento ni Action Fred ni kon ang idea si Peter McGire. Isa ini siya ka carpenter, kaga labor union leader Action Fred dito sa Amerika. Nga pinaghambal siya nga dapat ginakilala ang mga pangabudlay sa mga tao, especially Action Fred. Dito sa una sa Amerika, perte man tong pangabudlay Manila sa iya. Kag tigin propose niya ini nga idea sa New York Central Labor Union sa tong 1882 Action Fred. That's why nga iban nga mga pungsod patuman man o kung nag-upod man sa sining ginatawag nga Labor Day. Kung wala hindi lang mabatsyagan subukan Action Fred mo. Kay ang tanan ara gyapon sa ila tagsa ka mga puluyan nga nagapatuman kay bangod nga nagapadayon ng ECQ. Pero kung ara kita sa regular ta o normal naton nga pagpangabuhi sa pangalada iban na subong nga older Friday, long holiday naman ta na Action Fred no. Iti Friday subong ang iban wala trabaho. Friday, Saturday, Sunday, kung tani, ang ila pahuway. Pero subong niya, bangod nga nagapadayan ng ECQ, lawig-lawig sa gihapon ang ila nga bakasyon. Pero Action Fred, anyways, talon-awhay lang sa gihapon ang syudad sang Bacolod. Ara sa gihapon ang mga check-up points, knowing nga extended gani ang ECQ. Pero dire sa sulod sang Libertad Public Market. Amo lang gyapon Action Fred nagabulus-bulus man buwa sulod ang mga tao dire sa samtang ginapatuman man ang social distancing subong man ang ilang pag-market para sa another days naman nga hindi naman sila kagwa kay padayon sa gihapon nga ipatuman man ang number coding dire sa syudad sa Bacolod. Before ta maghatag Action Fred no sa presyo sa nagapanguna nga balaklon dire man sa Libertad Public Market. May nahibaloan kita yung usually di ba Fred kung May 1 nagapatigayon ginayang pila ka mga labor group bala sang rally protesta na Action Fred pero subong do alang-alang yun kay ECQ padayon Action Fred ang social distancing kag ginadumilian gid ang mga ginatawag nga mass gathering do wala ni karon sa may mga marali protesta nga makita Paiway lang anay paiway lang na Action Fred Kaya no matter what, ginakilala, sila yapon Action Fred, no? Pero sunod kay Lieutenant Colonel Ariel Pico, bala, padayo lang sila sa yapon, magabantay, kaya mangin alerto man, kaya basi bala Action Fred, may iba niya, nga ma-push through, good bala, pero hoping sang pangabay sa mga labor groups Action Fred, nga nagapatuman kita karon sang ECQ, kag para man sa safety sang tanan.
However, Action Fred, kabalo naman kita nga ara naman sa aton Facebook account Action Fred, no? Ang guidelines sa enhanced community quarantine kaya actually una gito kagapo nakasabat si Attorney Roque sa aton na ang presidential spokesperson sa presidente angot man sa pagkumpirmar sa enhanced community quarantine sa syudad sa Bacolod. Pero sa para lang sa pahibalo bala sa iban, ang Negros Occidental Action Fred subong adlaw nag-umpisa man Mayo 1 general community quarantine niya ang probinsya sang Negros Occidental. Pero diri sa aton ECQ kita, that's why damo nagapamangkot mula Action Fred kay ti kabudlay kay ang Bacolod do sentro gid alagyan gid from north to south, south to north, vice versa. Kung mag-agi-agi sila ba Action Fred, ti do medyo bulubudlayan sila kay ti maagi gid yapon sa syudad sa Bacolod. Pero sa mga nagapamangkot bala Action Fred, kung may ara biyahe sa Ceres, actually, kagapon. Nagligad nga mga inadlaw bago ang April 30, kay una na na-schedule, di bala, nga mabalik sila biyahe May 4, knowing nga i-lift na ang ginatawag nga ECQ, kay base man sa ginpagawa sang National Interagency Task Force, nga wala kita yan na bilong sa mga high-risk areas bala. That's why nga i-lift ang enhanced community quarantine. But because nga nagpangabay si Mayor Bing Leonardia sa IATF National, subong mga Presidente Rodrigo Duterte, nga padayon lang ang ECQ, amo na gin-honor, kung baga gin-aprobahan ang aton sining extension. So nagapamangkot Action Fred magapabilin sa gihapon nga suspendido ang biyahe sa mga bus sang Variacar Transit Incorporated sa Negros Occidental. Kaya mo to ang Action Fred May 4 tani mabalik na sila sa biyahe. Pero kay sunod kay Miss Jade Ceballos, Legal kag Media Relations Officer sang BPI, hindi na madayon ang ilang plano matapos ang deklarasyon sa Bacolod nga palawigon ang ECQ. Tigin pathag ni Ceballos Action Fred handa nga magserbisyong Variacar sa riding public. Pero may mga circumstances nga hindi bala Action Fred mapaiway. Kaya sunod kay Ceballos mangin mabudlay sa ila nga bahin nga mag-operate bangod ang ila mga mayor nga terminal kag gasolinahan ang yara na pahamtang sa syudad sa Bacolod. Pero nagpasiguro si Ceballos nga magabalik biyahe ang Ceres bus sa tion nga i-lift naman ang ECQ sa Bacolod kag ma-downgrade na sa general community quarantine nga ginatawag. Pero amo man ang ginapangabay man sa mga official Action Fred kagapon actually pag breaking news naton kadamo sa mga palamangkutanon kay kung ano naman kunong kanon another 15 days naman. Ano naman ang mga ipatuman. Pero tiambal ni Attorney Harry Roque kung ano ang ginpatuman samtang nagapatuman sang ECQ nagligad nga simana kaupod ang pila ka mga lugar subong man ang probinsya sang Negros Occidental amo lang sa gihapon. Nagapati kita nga sa syudad sa Bacolod gina-apply sa gihapon Action Fred no social distancing, wearing of mask, ang number coding sang aton nga quarantine pass, ang mga essential services lang ang magabukas Action Fred. Unlike sa probinsya, nga may mga 50% na silang opening Action Fred no sang iban nga mga malls o kung sa iban nga mga balaklan Action Fred, mga non-essential man. Pero like sa mga restaurants, take out lang na sa gihapon kag wala ginapanugutan ang mag-dine in. Pero anyways, kompleto gid Action Fred ang detalye naton sa aton naman nga Facebook page. Dire kita na Action Fred ang dire sa Libertad Market do parte ring Linopok. Kaya ari gid ang tanan nga bangros. Mo gid Action Fred puro Bangros, bang. Oo, puro gid Action Fred bangros nes kan din ka mag tulok ang bangros ari lang gid wala to ari lang gid nagapangilay sa aton kanami publikay do ko lapad Action Fred no mga kwan-kwado Action Edwin, Action Fred kabalo ka nga gadagsa ang bangros kay may bangros sa dagat, may bangros sa punong. Correct, Action Rex. Mamang ko diya kay Manong diyo sa sukita. Kung bangros ni bala sa dagat nong o kung bangros ni sa puno. Dagat. Dagat ginisa. Tagpila ng kilo? 200. 100 ni sa kilo. Pero do usually do ang isa siguro do sobra no.
Mga 900 grams. Abo, grabe nga banta ni Manong ba. Kay dalag ka action Fred mo kay nami, magidi akong dagko bala labi nagid ko sulugbahon mo. Butangan mo kamatis, kag Bombay, ba kanami gid. Pero may pasayan man si Manong, pila na yung pasayan no? 300. 300 ang kilo. Ano ni sa pasayan? Putian. Putian nga pasayan. Taga Amerikan eh. Yeah. Pero lang na siya. Diri lang regali habi ko kay putian na Amerikan sa. Pero ang iban nga mga presyo sang isda yan, may diya kalat mga marot na bala mga tilapia, pila na sila sa 140. Oo. 140 pinakamataas. 140. Tilapia, 140. Oo. Ado, amo rin yung subong sibong kalaban. Ano ka damo sa mga ros? Tigbalang ros subong. Gusto ko lang gusto mag... Do may ang mga isda, no? May mga season man na. Season, mga ba, naman na, marot, pulaw, mga season na siya. Oo, kayo pare sa prutas, bala may season man sila. Pero subong season sang... Marot, bulaw, at saka yung tilapia. Oo, pero ang bangros, all season. All season. All season action Fred. Pero ang kabalo ko yung namian mga luto sang bangros, sinabawan, tinula akon sinigang action Fred no ba ka na. Relleno, gid. Ha? Relleno, gid. Relleno nga bangos bo ka namin no. Pero may ari ba sila action Fred kina no sang kuha na bakal na bimo. Sang boneless to. Pilang boneless. 200 dua kabilog. Pero may ara, kamo wala mismo gamon. Tapos kami managarilye, no? Ang Relleno man sila action Fred, pilang rin yun no. At kung depende, magbakal sila sa amon sa kinilo, gusto nila iparelye, no? Mabayad na sila. Pilang bayad Relleno? 20 pesos. Regulation Fred, may to 20 ka. Si Mera ka na siyang Relleno mo nga bangus. Nga mo ginahambal mo na mitan mo action Fred. So para mo wala na di action Fred, ang kalabanan nga isda pasayan nga ginabaligya dire sa sulod sa Libertad Public Market. Sa liwat action Fred sa aton nga mga ka-action, ang enhanced community quarantine gapadayon sa syudad sang Bacolod. Umpisa karon nga adlaw tubtob naman sa Mayo 15. Stay safe lang mga ka-action. Pati lang kita sa tanan nga mga guidelines kag protocols ngayon pagwaman sang otoridad. Live dire sa Libertad Public Market in section E na boto. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Ang bangrosya, pwede sa punong, pwede sa dagat. Amo na yung wala ni saya limit. Halos adlaw-adlaw, bisa diyan nga merkado, may bangros kagid nga makita. Pero ang manamit nga sudan karungaga, iniblang guno, daw mo nang pulo panumdum ko mo. Ang guno iya, makaluto ka guno, 4 kaputahe mo. Guno ang tanan. Pero namit, guno nga butangan mo balunggay, guno nga pinamalhan, guno nga kinilaw, guno nga butangan mo itlog. So pagbutang mo sa lamisa, 4 kaputahe, guno tanan. Pero lain-lain kapag luto. Amo nang barato pa. Amo nang ginapulupagita sa ginhawa ko karungaga. Ang guno pagbakit mo, labi na galing subong kay wala mga lupo mo, kay tig-ilinit. Kaya ang lupo na katubo na sa mga kampo-kampo bla. Kung may mga lupo pa, sampat gid sa guno. Kahamot-hamot sa sabaw ya mo. Ay, ginahuluhandom ko ina nga sudan. Kung may lupo, guno, ba, may kamatis, may paitan, por Diyos, sa pagkananam, wala tupong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na subong Biyernes. Abi, pa-check up ka mo, libre. Konsultasyon libre sa Life Extension Clinic. Importante ni, kay subong nga panahon, kadelikado, kinahanglan mabalaan tagid kung anong lakat sang aton lawas. Kinahanglan adlaw-adlaw mangin mabakod kita. Iingkwento naton sining hindi makita nga kasumpong ang COVID-19. Pamasyar ka muna sa Life Extension Clinic alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic nila. Langkoy bakal kamo sa ila produkto.
kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini, Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga. Sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, halos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Lacson, Burgos Streets, Ciudad San Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. May mga pamangkot din niya kinaandan kon adlaw sa mga mamumugon, may aragid pagpudag-pudag sa mga dalanon. Galing, ara kita sa idalom sang enhanced community quarantine. Kabudlay man, kaysa una, halin sa sur kag norte, nagatingob sa Bacolod, nagapatigayon sa Grale. Subong, hindi sila gidya ka pa sulod sa Bacolod, kay bangod sang enhanced community quarantine, kag ula gidya biyahe, anong sakyan sa mga mamumugon, sa pila ka mga sektor, mga kauturan naton sa cost-oriented.
Diyan siya masakay, lakto niya lang. Ang Kabangkalan, ang Norte kag Sur, pirte ka mga layo. Amo na nga temporaryo posibilidad wala lang anay sa nga mga rally it pudag-pudag kulo kalimtan talang anay ang adlaw sa mga mamumugon temporaryo lang. Pero kita ya mamumugon ginadumdum ta gid na ang aton adlaw. Kaya ang adlaw naton subong imo akon kita tanan mga mamumugon. Pero ginakasubo ginaton nga hindi kita makapudag-pudag nga kung anuman ang hibubunot sa aton mga kauturan bangod kay nagapaidalom kita subong sa problema. May kasumpong kita subong nga hindi makita. Amo ini ang COVID-19. So, temporaryo, ipaiway tanay mga pudag-pudag, rally, kag iban pa. Kaya kadamo sa mga rekisito subong nga ginapatuman sa idalom sang aton sini enhanced community quarantine, mga physical distancing, kag iban pa. Ang pinaka-importante gidula sang transportasyon. Subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na dire kita. Balita naton sa probinsya, pangabay nga extension sang SAP payout distribution sa Western Visayas ginsumiter na sa DSWD kag DILG Central Office. Report ini sa probinsya. Balita Kapitolyo. Upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginahulat man sa Department of Social Welfare Development ako na DSWD Western Visayas pagi sa kay Regional Director Evelyn Macapobre ang sabat sang Central Office sang ila ahensya pati na ni Interior Secretary Eduardo Anyo may kaangtanan sa request sang pila ka mga local government units sa kon LGUs diri sa Rion Size pangabay ining kon pwede palawigon ang pag-distribute o kon pagpanagtag sa kwarta sa idalom sa Social Amelioration Program. Ini matapos nga kahapon Abril 30, amo na ang deadline sa pagpanagtag sini kon basihan ang guidelines sa DSWD. Suro kay Macapobre, ilan na nga nasumeter sa kaya DSWD Secretary Rolando Bautista kag kay DILG Secretary Anyo ang ini nga pangabay sang madamo pa nga mga LGU sa bugos nga probinsya. Sa record sang DSWD Region 6, may 17 pa lamang ka mga LGU sa bugos nga rehiyon ang nakatapos o nakakompleto sang SAP payout distribution as of kahapon, Abril 30. Yari si Director Macapobre. Marami-rami rin sa ating mga LGUs na nag-request ng extension. At yun pong mga extension request nila ay inakyat na natin sa opisina ni Secretary Bautista sa Central Office at saka sa opisina ni Secretary Eduardo Anyo ng DILG. Dahil yan po ang napagkasunduan ng dalawang sekretaryo na silang dalawang mag-uusap tungkol sa request for extension ng ating mga LGUs. Ato na, naghintay lang tayo ng desisyon. Samantalang wala pang desisyon kung ano man, in-encourage natin yung mga LGUs na ituloy gid nila ang distribution. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon, Marlon Hinuboya. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Daw gitagaan ligwa. Tagaan 4-5 kaadlaw tapuson gid ang pagpanagtag. Didiri sa Bacolod hasta pitsa 15 ambot kon sa dalom sang enhanced community quarantine padayon yang bulig mo. Sa dalom sang general community quarantine unta temporaryo ang pagpanagtag sa bulig bangod ang pila naton ka mga utod balik trabaho. Ugaling makaluluoy ang mga driver sa di pasayro nga salakyan daw hindi gid pagpanugutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
pagadapya na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo pagkulunod kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
isang banwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Dr. Alfred's Green Coffee. Kapi-kapi kita. Gapangapi ng bilog nga pamilya, healthy pa kamutanan. So, para sa aton mga kauturan sa lulo it lula, ginikanan, kabataan, pwede gid ang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini nga kape. Amo na nga kung ang kabataan mag-inom sini, gaabring ilang memorya, gapagsik, daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo. Amo ini ang resulta sang Dr. Alfred's Green Coffee. Manami manini siya kay loaded sang phytonutrients. Ang panawag saya, natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. So sa aton mga utod, kung daw hindi makaitsar, ang kinaon mo, hindi magwa, tag 3 kadlaw, abyan, hilo na ina, dapat magwa, ina siya. Dr. Alfred's Green Coffee, ga-enjoy ka sang saborya, gapangapi ka na, makibot ka lang, mangin best friend mo ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kagtanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Si DILG Secretary Eduardo Anyo nagpalayag daw hindi mayong balita ni para sa aton mga di pasahero nga salakyan, kaya daw hindi gyapon kamo pagpahanugutan nga makabiyahe bisan pa sa idalom sang General Community Quarantine. Kay ang rason ni Anyo, ang physical distancing hindi masunod, kag risgo gyapon nga maglapta ang virus. Pero may maayo man nga balita para sa mga taxi makabiyahe kamo galing kay ipapanaog pa ang mga pila ka mga requisitos guideline sang Department of Transportation. Kinahanglan hulaton nyo na, biyahe ka mo, ano ang guideline? Physical distancing. Kinahanglan ang pasahero mo, pwede niya taxi sa likod, no? Isa sa likod, posibilidad wala sa front seat. Depende niya kung ano ang mga requisitos nga kinahanglanon sa mga taxi driver halin sa Departamento sang Transportasyon. Ang series liner gani, kung tani mabiyahe na, o galing, bangod kay ang Bacolod, dalumpa, sang Enhanced Community Quarantine, temporaryo, hindi anay sila makabiyahe, kaya tanan lang gamit, aridi. Ang ila terminal, aridi. Ang ila sinigasulunahan, aridi. Kung ang importante nga mga bagay nga dapat patigayunon sang among Balacan Transit aritanan sa sulod sa siyudad sa Bacolod. So para safe na gid lang, hindi lang na magbiyahe. Kulaton lang nga ipaidalom ang Bacolod sa General Community Quarantine kag amo ang pagbiyahe. Sa gyapon, hindi magkalipat, stricto ipatuman kin may must kita, no? Ipatuman kin na gyapon sa dalom sang General Community Quarantine. Tiyan mo ini, ang matabo. Ti galing sa Bacolod, hindi gyapon kamo kabiyahe, kiti. Ara pa kita sa Enhanced Community Quarantine. Hindi gyapon makabiyahe. Sa probinsya, ti general na, pero ti mabudlay mga magagagato biyahe, ya. Sagwa nga pagkatabiyahe, buto sa kabagalan, pagbalik mo, hindi kakasulod. Kabudlay sang sitwasyon. So, amo ina, no? Ang aton gobyerno, basi posibilidad man na may ara man sila. Duga nga ibulig sa aton mga driver. Kaya kung siya dalom kita sa Enhanced Community Quarantine, padayon ang paghatag sa Special Amelioration Program
Si Dalumya sang General Community Quarantine untat na siya kay bati. Siling sang gobyerno, pwede na kapangita, pwede na kabiyaheng tricycad, pwede na kabayan tricycle, kag iban pa nga mga negosyo. Pwede na mag-abre ang pipila ka mga mall, ang pila ka mga balaligyan. Pero, kinanglan, take out lang. Hindi ka pwede ka pulupungko, grupo, inom-inom da, kay ginadilian gihapon. So, mo ina, no? Medyo may jutay nga pag-uluantos pa. Hasta pit sa 15 sa bulan sang Mayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na mabalik kami pagkatapos ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson, asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na
matiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Natapos na, natunaw na ang kagaw ining COVID-19. Pero mientras tanto,
nga ari ini siya kag may mga biktima pa kabudlay gid. Okay man na, maintindihan ta nga ang mga private school, ang iba niya ti no work, no pay. Ang iban wala na gid income, ang iban nga eskwelahan masira na gani permanente, mga pribado. Ti galing unahon ginato nanay ang pagluwas ang aton kabuhi sa aton ikaayong lawas. Ako yan ang kidihan ko gid ang ibubunot sa mga private schools. Pero mas pasulabihon siguro sa ginikanan ang safety kag kabuhi sa ila kabataan ikumparar sa edukasyon sa sini iya nga panahon. Importanteng edukasyon wala kwestiyon. Galing ti ibaylo mo gid ang kabataan mo kung tapikan na blatiang karon silong manabat na ay kabudlay ho. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na diri kita mga balita naton sa City Hall areo. Apat ka mga returning OFW sa Bacolod nagpositibo kuno sa rapid test. Balita City Hall. Detalyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May action Fred, ginanunsyo kahapon nga adlaw ni Bacolod Mayor Bing Leonardia nga 4 sa 28 ka mga returning OFWs nga damlag lang nagabot sa Bacolod City ang nagpositibo sa COVID-19 rapid test action Fred. Ginpahayag sang alkalde nga subong nga adlaw natala ng akwaan sang swab sample ining 28 ka mga returning OFWs kag ipaidalom sa RT-PCR test nga ginarecommend sang DOH. Sila karon action Fred ang temporaryo nga nagatender sa quarantine center sa may Graciano Lopez Haina Elementary School. Ginpahayag sang alkalde nga base sa impormasyon ginpalambot siya ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office, asymptomatic action Fred ang tanan nga 28 ka mga returning OFWs. Ginpathag ni Mayor Bing nga mayara sang rason ang LGU sa Bacolod City nga liwat nga ipaidalom sa 14-day mandatory quarantine ang mga nagpuli nga mga OFWs. Apisar action Fred nga ila na eksperyensyahan o kung agyana ang ining mga health protocol dito sa Metro Manila. Sa labaran action Fred sa bahin sang Iloilo may man ka mga returning OFWs nga nagpositibo sa rapid test pero subject pa sa confirmatory test. Nagtawag si Dr. Grace Tan na kundi may 28 kita ka OFW. Yes. And taking rapid test ato sila tanan sa 28 sa ila. It turned out nga sa rapid test 4 ang positive. Nabatian si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Ang ini nga balitang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold para malikawan ang masakit dapat epektibo ang food supplement nga aton ginainom. Santon Plus Gold mas epektibo kag healthy bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, ampalaya, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mga kaaksyon ang makabulig para sa may mga diabetes, hypertension, kag iban pa ng mga health problems. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Aton man gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix. Bangod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sang Russian Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract, plus Vitamin D3. Kada aga, ugali ang pag-inom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Lacson City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gihimo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalangga.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Tatlo ka ginapatihan kuno New People's Army patay sa engkwentro sa Negros Oriental. Detalye sini. Upod kay Action Brian Mordin. Action Brian, please go ahead. May aksyon na Fred ginapatihan, miyembro sa New People's Army o kunin PA, ang tatlo nga nagkalamatay dito iya sa Bindoy, Negros Oriental sa nagluntad nga encounter kahapon sa tunga sang 94th IB upod man mga kapolisan diri kag sining nasambit nga rebuilding Hubon. Sunod diri kay Colonel Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander diri sa Negros Occidental. Nagumpisa ang inkwentro matapos nga may nagtudlo sa grupo sang gobyerno nga may mga NPA lapit sa lugar nga dira nagpatigayon sa distribution sang SAP nga 6,000 pesos. So ginpadulungan ini sang tropa sa gobyerno kag didto nag-abtanay sila kag nagbinakbakanay action Fred. More or less mga napulo tubtob 15 tanan ka mga persona nga ginapatihan NPA ila sining na enkwentro kag muna tatlo gid ning napatay. Kagkagabi to padayon pang ila sining linag sanay action Fred na recover ang isa ka shotgun kag pila ka mga kagamitan nga ginapatihan tag iya sang ini mga NPA sa nasambit iya nga lugar. Initial may ada to na patay nga tatlo no. NPA. Tapos may nakuha nga isa ka shotgun nga armscore, duwa ka bandoliers, mga backpacks nga may mga unod nga personal belongings dito sa area. So medyo tong exchange ka fire nila no. Kag nagparalagyo tong mga grupo ka terorista ng NPA sa direksyon ka barangay Salong Yapon sa Bindoy. Amo tunod. Ginang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:42 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo.
matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Tsika punta naman, may dugang pa nga mga pasaway. Balita sa patrol. Upon kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action na Fred, nagtulutawhay lang man kay ti sa record naman sa police station naman. Wala man sa may na record nga naglapas sa aton nga ECQ. Samtang tagduha naman Action Fred no sa station 2 kag sa station number 4. Samtang ang station 6 wala man Action Fred sang may nakuha man o kung wala man sang violators nga nagalapas. Pero sa probinsya naman sang Negros Occidental, may nadakpan niya isa ka 32 anyos nga lalaki kag isa ka 22 anyos nga lalaki. Pagiman sa operation nga ginpatigan sang Victoria City PNP sa Barangay 6 syudad sang Victoria. Nagdakpan ang ginkilala sa ilananday RD De Mayo kag Hardy Estilore, 22 anyos, kag may isa pa gali Action Fred ka 31 anyos nga lalaki nga ginkilala kay John Crystal. Nakuha sa ila ang anong ka plastic sachets sang ginasuspetsuhan Cebu kag ang tatlong nga karon sa kustodiya sang Victoria's PNP. Sa Action Fred, mayo nga balita kay base sa advisory number 4 nga ginpagwa sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital na petsahan Abril 30. Ginpayag sang management nga negatibo sa real-time reverse transcription polymerase chain reaction sa Western Visayas Medical Center ang mga health workers nga nag-attender sa unang COVID-19 patient nga gindalaman sa nasambit nga hospital. Nasaad sa ginpagwa statement nga tanan nga precautionary measures ang ginapatuman para sa ila #target zero nga casualty sa mga healthcare frontliners. Dugang paluyag nila ipadumdum sa publiko nga hindi pag-i-discriminate ang mga health workers. Kag ining advisory ang permado man ni Dr. Julius Drilon nga amo ang medical center chief sang among hospital. Aksyon Eden. Action Fred. Ambot silingon ang aton dire regional hospital wala iya sang doktor, nurses, mga health worker nga apektado sa COVID-19? So far Action Fred wala pa kay ti ang nasa dire sa statement negative ang mga healthcare workers nga nag-attender sa una nila nga COVID-19 patient nga sa tong April 9 ning record Action Fred mo. Pero kung may madumduman may ara to bala sang 69 years old nga nagtaliwan man COVID-19
positive patient. Nga patient number 8 sa syudad sang Bacolod. Actually, may mga healthcare workers man to nga patigayunan sang test action friend no kung madumduman may nagpositibo to gani sa rapid test ato balang isa ka nurse pero do amo pa na subong ang ginahulat-hulat man ang resulta gikan man didto sa Western Visayas Medical Center. Hopefully action friend praying man ang tanan nga negatibo lang sila sa gihapon sa COVID-19. Balikalin sa patrol ang ka-action ni Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49 de Mayo, no? Magamo ng resulta daw maayo. Lain dito sa iban nga mga probinsya sa Manila, kadamo sa mga doktor ang mga nagkalamatay, kadamo sa nurses nga nagkalamatay, mga health worker naton nga nagkalamatay. Mga frontliner naton ini sila. Sa kapulisan, damo man ang nag-positibo. Amo na blang bisan paano, ini nga mga personalidad dapat gid tagaan pagdayaw. Amo ni silang gatubang mo sa purti ka delikado kung ikaw hindi mo na propisyon, Sos Maria Josep, atubang kay mo daya sa kumpirmado nga may COVID-19. Di bisa ng mga cover, kalawas mo na kung sumulod ang kagaw, disgrasya gid. Pero sa gihapon ti kay imo gid sumpaan, imo obligasyon bisan ano ka delikado wala ikaw sang mahimo tungdan mo gid ang imo obligasyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Live Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, katayin na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:56 na. Nakamuti ka nga sa dalom sa enhanced community quarantine kundi damo man apektado. Pero nasunaran nyo nga nagnubo ang krimen, ang crime against property. Gaw talagsa ka na kabati sa mga huldapanay, binunanay, linabanay, kay manti hindi kalagaw ang tao mo. Hindi ka pahubog. Hindi ka maoy. No, may nahimo man siya, no? Nga kayuan naglinong man. Pagkatapos, sa amon to lugar, bla, na kundi kisa ka kuya, aga pa kong bugtaw mo. Labi nagkikon Domingo. Daw nagdamo ang pispis, bala. Nakita ko doon na nang huli sa pispis, kadamo na sa huli sa pispis. Siguro, wala ginaayam, bala. Kaya manti, dakpon ka kung maglagaw ka, may kwan siya may ara siya epekto nga maayuman. Ang palibot daw nagtinlo, ang pollution, ate siguro kay dutay sa lakyan gabiyahe mo. Mga pribado lang ang gabiyahe, mga jeepney di pasero, di wala gilatugtan nga magbiyahe, amak mo pilak libo na, nga magbuga na sa asuya. Daw may mga epekto siya nga maayo, no? Sa dalom sining enhanced community quarantine. May 15 dias pa. Halin karong adlaw, Mayo 1, pakanto sa Mayo 15. Kabay pa, nga may maayo pa ini nga mga epekto sa palibot. Kag, labi kag labaw sa tanan, base kon amo ini makatap na sa nagalapta nga kagaw. Kay kon wala sa nagalagaw, wala man tapikan kagaw. Di ko madula siya, everybody happy. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.